Pila ka pumuluyo sang Barangay Cubayharo nagreklamo batok sa isa ka non-government organization. Mga benepisyo nga upod sa ila investment wala nila kuno na baton. Ang ilang investment tuyo nila nga bawion. Si Julius Bilacaol nakatuto. June 2023, sang nahaylo ang ginabulubanta, 40 ka mga pumuluyo sa Barangay Cubayharo nga mag-invest sa isa ka non-government organization nga Samaritan Bayanihan. Ang ila remittance nagsugod sa minimum nga napulo ka pesos kada semana. Kung makalabot na sa 1,000 ka pesos ang ila savings, ang mga miyembro ang makabato na sa mga benepisyo, kaangay sang burial, hospitalization, birthday kagiban pa. Isa sa mga nag-invest ang barangay treasurer nga si Jacqueline. Dito ka nami, gidya sa ngila, bala sir nga offer, nga hindi kaya mangutang, savings ka lang niya. Dugang pa diri. Kung makalabot sa 3,000 pesos ang savings ang isa ka miyembro, may 2% pa nga interest nga igadugang sa iya kwarta kada bulan. Apang sa nagligan nga tuig, natingala si Jacqueline nga wala na inisang nabaton sa iya birthday. Sang siya ang nagpakigangot sa NGO, siya ang ginpahibalo nga may pagbago sa patakaran. Bangod wala sang klaro nga sabat, nagdesisyon si Jacqueline kag ang mga investor nga bawion na lang ang ila kwarta. Ang amon nga savings, hindi na namon ma-withdraw. Kay amon na bala sir, kay kuno nag-change na ang polisiya, ang policy nila. Kaya ang balo ko kay sa amon nga kolektor, silingkutan ko nag-change ang policy nila. Gin-inform kami nila kay amon iya kwarta. Patag sang CEO sa Samaritan, ang ilagid ginatanyag mo ang burial assistance. Ang iban nga benepisyo, libre na lang sa ilang mga miyembro. Apang nagpangatubang sila sa problema pinansyal, bangod sa 300,000 nila nga miyembro sa bugos nga pungsod, mga 20% lang ang updated ang kontribusyon. Gani na desisyonan nga magasentro na lang sila sa burial assistance, kag wala na sang iban pa nga benepisyo. Ang problema nga iya nakita, may hindi pagintindihanay sa ila coordinator kag mga miyembro. Kung aton staff mga may kakulangan magpa-intindi, ipa-intindi o tagit pinaya maayo, and then kung may mga kakulangan ng Samaritan, di pangayuan, tapasin siya kag i-correcta ang mga sala. Upod kay Romel Porquia, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.